your hand and the hand of Christ. Sa tiyon, nga imo ini himuon, nga mag-decide ikaw, nga ibutan mo imo kamot kay Jesus Christ. Nagpakilala, kapag tuto, nagpag-worship mo sa Diyos, kapit ka sa kamot ni Jesus Christ, suguon sa Diyos ang angel, imo ganyan angel, nga protektahan ikaw. Mga motor, aton dumdumon. Gamay man o kundako, nagintugas ang Diyos. Aton alagaan. Sa sinan, nagatudlo, nagin-respeto naton ang nagtuga sa mga kasapatan nga among aton Diyos.